sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa karusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang K5 Hey! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News
FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Isibong orasan oras sa Pilipinas, alas 9:35. Ang oras, ang builog na ginadulong sa inyo sa kalwan sang klinika DTX 500, The Superior Antioxidant. Kag builog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kag sa man ginadulong sa inyo sa kalwan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C. Kag ginadulong sa inyo sa kalwan sang Extend Food Supplement for Men. Kag sang klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga maghahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch, K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Oras na ton mga ka-K5. Nakalabot kita sa 40 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa liwat, maayong gabi na sa inyo tanang. Maayong gabi sa bilog nga Western Visayas. Maayong gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay.
sining aton syudad sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapus, Lapas, Haro, Mandurriao, Mulo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga banwa, kag isa ka component city sa bilong probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kabisaklan kag Antique, sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Sakit na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island, kag sa kutob sa malabutan sa aton nga pagwaragwa. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na, kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan K5 Night Watch. Sa kinandan mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangalagad liwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dragko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init kag nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, mangin kaupon man naton karon mga report na informasyon nagikan sa aton nga mga K5 patrol reporters ay kang tanan sa ilang mga natipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Naton karon sa patrol K5 Aaron Lloyd Rifoyo, piloto K5 Jason Talaas, sino si Ramilo, sino si Mark Makoy sa K5 Makoy is Piha. Samtang mga kaupon man naton karon ng mga pilaman ka mga balita kag information nagikan naman sa iban pa naton nga mga K5 beat reporters nagikan sa Iloilo City Hall. Pod naton si K5 Jenny Kauyunan. Nga balita naman nagikan sa Iloilo Provincial Capital. Pod naman naton si K5 Alex Escalante. Ang mga balita nagikan sa police, military kag mga follow-ups. Pod kita sa K5 Karen Badilla. And sila ka mga investigative report nagikan naman kay K5 Kim Kaluyo. Samtang mga pila magkaroon ka mga dalagko nga mga balita nasyonal kag international. Aton magkaroon nga makwa kantanan ko may mga pila ka mga dalagko, mga breaking news nagikan sa mga balita nasyonal kag international. Nakaroon mangin kaupon nato ng ato siling news center upod sa K5 Sunny Punay and K5 Aliera Joy Apin. Andan po natin rin sa technical side K5 Andri La Pastura. Ako naman yung K5 June Alohado Kapulot. Naga-welcome gid sa inyo tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Wednesday, August 13, 2025. Ikapit sa 13 na kita subong edisyon sa ato siling nga pagpangalagad. Kamusta? Ano na mga dalagko nga mga balita kag informasyon? Ano mga pila ka mga balita subong ba? Perfect damo sa mga balita subong. Damo sa mga dalagko ka mga nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong adlaw diri sa ato sining nga pagpangalagad mga K5. Nakaroon ka mga issues nga aton talakayon. Robert kita magplastar sa mga pila ka mga situational report nagikan sa patrol. Nakit na latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Kita karon sa aton nga mga headlines mga K5 sa mga dalagko nga mga balita kag informasyon. Sa mga headlines naton, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ginchikyar ang mga flood control project sa syudad sang Iloilo. Anong mga na-chekyar yan, ang mga nakita niya. Matandbay ka mo istoryahan tara karon diri sa ato siling nga pagpangalagad. Samtang ginabanta 1,200,000 nga balor sang mga inog baligya nga manok ginkawat sa game farm sa San Miguel, Iloilo. Damo gawain kami naging paano naging pangawat ning amo ni kadamong manok man. Naging pamuto sila sa sako. Tunod dungol. Akon mo. Balor mga 100,000 nga balor sang kuno sang manok ko. Ibutang ta mag tag 10,000 abi no kun inog bulang ni siya. Magtag 10,000 abing isak bilog no. Laban pulok bilog kinawat siya o hindi black 500. Magtag 10,000 ang balor sang manok. Magtag 5,000 timbot silon 20 bilog kawat siya.
Magtag 5 mo lang bili. Kung kalabanan, sino tag 10,000 ang bili mo? 10,000, 8,000. Kung nagkalabanan, bili isang manok. Base mo na kadamo maging kawat yung mga manok inugbulang mga ka-K5. Depende Kung mga kampiyon nga mga manok, may ara mga kampiyon nga mga manok nga mga balor yung mga ka-K5. Kadagan mga tag 25,000, 30,000 mga ka-K5. Samtang ikaduha nga rabies suspected death case sa probinsya sang Iloilo. Negatibo sa amo nga balatian. Ay, patay siya nga suspected rabies. Tapusan gali, hindi manggali amo. Danong kinamatay sa to. Mga ka-K5. Turihan talaga karon mga ka-K5 diri sa ato sini nga pagpangalagad. Samtang sa ibang pinaton nga mga balita, panpa nga mga information. OIC Iloilo City District Engineering Office Director Engineer Roy Pakanan panindugan nga nag-exist ang 4 ka mga flood control project sa idalom sang duha ka kontraktor nga ginlawag ni President Bongbong Marcos ni PBBM. Mga ka-K5. Samtang Councilor Sien Marie Mabilog magahiwat kung tani sa iyang privilege speech sa ginhiwat nga regular nga sesyon sang Iloilo City Council. Mga ka-K5, wala gin pasugtan sa iya nga mga kaupdanan nga mga konsyales. Ang syudad, ang aton nga City Council may martial law guro subong no. K5 Andre. Martial law guro nga aton nga City Council subong ay nag-exist ang martial law sa City Council. Nga kay man mga ka-K5 gintawag na siya gani nga privilege speech kay diskurso pribilehiyo. Amo na sa ang tinaga nga hiligay nun mga ka-K5, diskurso pribilehiyo o siningon privilege speech. Amo na siya ang pribilehiyo nga ginahatag sa imo tanan-tanan nga mga miyembro sang City Council mga ka-K5 ang entitled sa sining diskurso pribilehiyo nga ini. Tanan-tanan ni bisan sinulang halin sa SK Federation President, ABC President, kag mga regular nga mga city councilors nga 12 kabilog, they are entitled to deliver a privilege speech mga ka-K5. Karon nagplastar si Councilor Sien Marie Mabilog agod nga mag-deliver sang iyang nga privilege speech. Inpunggan siya sang iyang nga mga kaupdanan nga mga konsihal, hindi sa pagpahambalona. Di mahimo gani ni sang mga sining mga pudiroso nga mga konsyal sa upod nila nga konsyal. Ano pagidayhan? Kung ordinaryo ka lang nga tao kay 5 Andre? Ining mga diskurso pribilehiyo nga ini nakahatag man ini kag ini ang gina-exercise sa tanan nga mga tawo. Kag ara man ina dira mga ka-K5 nakalakip sa mga katapo sang media. Sa malipot nga sugilanon, mahimo gani ini nga punggan sining mga pudiroso nga super majority sang Iloilo City Council nga punggan ang upod nila agod nga magdiskurso pribilehiyo o kon mag-privilege speech mga ka-K5. Nano pagidayhan ang mga ordinaryo nga mga tao nga gusto mga ka-K5 magpalayag sang ilang mga sentimento? Kasi pala kadlapat di makatapos ang media, hindi na pwede kwakal dahil hindi na pwede ka hindi na pwede ka palapit labi na gid kay nagapakitang gila subong ang iban nga mga konsihal dira sa syudad sa Iloilo. Like for example, mga ka-K5, nasunog kag napaso mga ka-K5 si Councilor inang Jose Marie de Laliana, K5 Andre, napaso nga napaso sa na kuryente nga makon mo na nga may mga alleged pa lang may mga balita mga ka-K5 nga ginaligar nga si Engineer Roy Pakanan
ang gin-report mga ka-K5 nga ginkakas na kuno sa iya nga serbisyo or ginkakas na kuno bilang OIC sang City, Iloilo City District Engineering Office. Ginkakas na. Gin-confirm mga ka-K5 ni Councilor Nini Dilayana kapon pa kuno nakakas. Iko dayawon kwenta. Nagpagwa mga ka-K5 sang statement si Engineer Roy Pacanan, Iloilo City District Engineering Office Director o IC Director, naghambal nga sa gihapon ara sa sigapon nagapabilin siya sa gihapon ang OIC District Engineer Officer mga ka-K5 sang Iloilo City District Engineering Office. Amo nang ginasiling pala. Nga nagasala-sala, naga pinagusto na sang wakal nga gulpi. Way anay pagkonfirma hasos kahuluya Maria Ihunis Tigarapon Santissima. Konsyal ka pa naman. Ka-K5. Pero may ginpagwa nga statement si Engineer Roy Pacanan, no? May ginpagwa nga statement si Engineer Roy Pacanan. Daw pariyo masakay Jessica to nga inang palbalaki 500. Ito blang trainer o kung naga-show bala upol sa urka bla. Ang gagwa sa social media mga ka-K5. Inapatay ko no si Jessica nga naga-training bala na sa urka bala sa inang din nga lugar ni ka-K5. Kay ginlamon ko no sang urka. Di ko dayon kwenta sus Maria Ihunis. Siling ni Jessica, siling nga, I am Jessica, I'm alive. Pati dayon. O silingon na ngaton nga City Council, mabalaan mo gid nga way ga tuloon, bla way ga. Ay Maria Ihunis, abay-abay nga. Ang sakit pagit, ari pa yung pinakamasakit kay 500. Kay gin-confirmar pagit, mga ka-K5, sang spokesperson sang Iloilo City Mayor's Office. Kin-confirm pagid mga ka-K5 ni Mrs. Joy Pantilaga. Nga sila niya tuod na, sila niya si Engineer, sila niya Pacanan, sila niya nakakas na gidman sa iyang serbisyo sa pagka Iloilo City District Engineering Office. Kung kinahambal ko sa iya sa nguna mo, anong tanay kami na sa nguna to spiya. Kata pa man imong siling ko siya, ginadvisean ko ni siya. Siling ko ang imo nga kredibilidad, siling ko perti ka nami, siling ko sang imo nga pundasyon sang kredibilidad mo. Kalin sang una, sang harap ka sa media, sang nag-updanay kita, ang kredibilidad mo siling ko intact. So sumulod ka gani siling ko sa sa politika o mag-upod ka da. Tapos simuon ka pa nga spokesperson. Laban-laban gid. Laban-laban matuon kagid sang binutig. Imbes nga maghambal ka sang kamatuuran, galibog ulo mo kanong ihambal mo, kay gapangita ka sang ideya para maproteksyonan mong imo nga amo, ikaw na lang bahala magsalo sang tanan-tanan nga mga binutig. Para kung ano gid man ang matabo, ikaw ang masabat sina tanan-tanan kay wala labot na dag imo sini nga big boss, salumon mo na. Ara na. Nagtabinas na, nakatipaslong na. Ay, Maria Ihunis, Tigarapon ni Santissima, o. Lantawan, o natamo. Ay, hambal ko, mga ka-K5. Sa mga amon nga mga bagay, mag-spokesperson ka, hindi basta-basta. Ang tanan-tanan, isaluon mo ni mo. Tanan-tanan, nga mga kasalanan, nga nagakatabo. Mga kasalanan, labi ng mga binutig. Nga himuon, makakita, himuon mo na, saluon mo na, ikaw na tanan-tanan maharap. Para nga, mapagwapo mong imahe sa imo nga amo. Mapagwapo mong imahe sa imo nga boss. Nantawa ko na tabo. Lumugaplakit. Si Councilor Nini Dilayana, di pa wakal man. Hambalya, sila kakas na sila si OIC, Iloilo City District Engineering Office Director Engineer Roy Pacanan. Kay kuno ginapatawag nila, pero mila ginapatawag kay gusto nga ipa-explica ron. Why kuno, why ginasapak Engineer Pacanan, why kakanto si Engineer Pacanan. So dapat kinanglan nga i-recommend nga kakason bilang City District Engineer Officer diri sa syudad sa Iloilo mga ka-K5. Kaya nga wala nagarespeto kuno sa City Council. Nalipat guro ni ang City Council, nalipat ni guro ang mga kaalyado ni Mayor Isa Cho nga
kasang chimpo ni tatay niya, mga ka-K5, gindeklarar nila ini nga persona non grata si Engineer Pakanan. Ipagdeklarar sa imo, gindeklarar ka nga persona non grata. Pagkatapos ipatawag ka na, anong klase ka utok naman? Maria Yunes ni Garapon ni Santissima, ginhambalan nyo sa nga unwelcome siya, tapos ipatawag nyo, ginago. Di ba K5 Andre? Gindeklarar yung isa katao nga persona non grata. Pagkatapos ang deklarasyon nyo sa persona non grata, ipatawag nyo sa City Council. Kung ikaw ang gindeklarar nga persona non grata, magkanto ka? Kano nga rason nabi nga magkanto ka? Kay kamo mismo dira sa syudad sa Iloilo, sa Iloilo City Hall, naghambal nga unwelcome siya. Unwelcome siya, ipatawag nyo. Anong kasi kautok man, utok, kan? Ano nga utok na? Utok nga laban tingkoy? Ginago. O hindi bla? Ito bla kung ano klase? Maria Yunes ni Garapon ni Santissima. Way mata sa may ginadampigan, diri sa may ginaapinan, sa may kasubo. Sini pero ginalantaw na ito. Nung matutuod lang ginabalita, tayong sakto lang. Matutuod lang. Tapos tuduhan nyo na nga. Palawakala nyo, hala pang kakason nyo kuno, kakason kuno si Engineer Pakanan, ginkakas na 2 days ago. Tapos, subong na pagwa statement si Engineer Pakanan, siningari pa kuha. Yang obra pa ko di. Iway pa man siya may naglabot rin sa akon nga kwan. Nga inang ano gani niyo. Iway pa man gani sa isang naging padala rin sa akon nga order. Nga mahalin ako diri. Although nga sa iban nga mga district engineers, mga K5, ginpang kakas magkuno, ginpang reshuffle. Engineer Pakanan, ari pagyapon niya sa Iloilo City, wala pagyapon makakas. Well, in fact, kagaina pag-abot ni President Bongbong Marcos, ara pa si Engineer Pakanan. Mga ka-K5, nagkanto pa to. Kaya ginapang tudlo yan nga sila ining mga ginahambal diri nga mga parte sa mga flood control project ni nga hindi nila makita niya ari na di. Tanan-tanan sila nga kompleto na di. Hambal mga ka-K5 ni Engineer Roy Pakanan, ang OIC, ICDEO or DEO kon Iloilo City District Engineering Office. Ang tanan nga mga flood control projects sa idalom sang duwa ka mga kontraktor nga ginlawag ni President Bongbong Marcos ara mga ka-K5. Ginpanindugan ni Engineer Roy Pakanan nga ara makita ina naga-exist ina mga ka-K5. Tapos kagay inara si President Bongbong Marcos K5 Andre at to sa may kwan sa may Iloilo Fishing Port Complex. Ang Iloilo Fishing Port Complex mga ka-K5 mara dire nga project nga ginpatigayon si Congresswoman Jamjam Barunda. Mga balor mga 800 milyones na damo para sa inang bagong building da sa Iloilo Fishing Port Complex. Tapos may mga ginpamutang inadira nga mga kiosko nga ginhimuan nga pala nga buyanan sa aton nga mga pumuloyo, mga negosyante, mga ka-K5. So nagkantos President Bongbong Marcos to. Kanto man to si Mayor Isachu. Tinga nga kon mga pila gani ka mga projects na ginaprograga nga daw mahambal kamo ginatudlo nyo sa kay Congresswoman Jamjam Barunda nga nahambal kamo nga may sala amo ni ginhalinan tungod nga nagbaha na da sa amo nga lugar tungod na sa project ni Congresswoman Jamjam Barunda. Ipagaplano pa kamo nga ipasis and desist o kung ipakakas ipaguba nga kunami gani nga mga project nga girakatuan sa presidente kadto kaman to. Kag agbay ka Congresswoman Jamjam Barunda. Sige, agbay sa kay Congresswoman Jamjam Barunda. Way, sa ginasapak ni Congresswoman Jamjam Barunda. Dubata, jutay. Picture ka na kay Pepandre. Hindi na lang ya, paano ito? Makon mo gilang na mga ka-K5. Ara, natawa nyo bala ko na ano nga klase. So, makita mo na. Tapos, may iban pa kita nga mga issues nga pagkatalakayon. Pertek na mo sa mga balita. Subong abi nyo lang pertek nga mga balita. Kaluoy masakay Kwan, sa kay Councilor Sien Marie Mabilog. Pati yang nga privilege speech, hindi siya Pati privilege speech yan ni Councilor Sien Marie Mabilog. Pungga nila mo, di mo kita naman. First time yun sa istorya sa bilog nga Pilipinas, mga ka-K5 nga.
ang imo nga diskurso pribilehiyo ya hindi kay mo pagpahambalon sa mga upod mo nga mga konsyal mo. Nga kung sila gani maghambal nga pwede man. Nga kung si Kausilor Mabilog hindi la pagpahambalon. Kay nadlok silang base kung kuha naman ang komentaryo kag ang privilege speech ni Kausilor Sin Marie Mabilog makalaigo man sila. Ay, Maria Ihunis, tigarapon ni Santissima, mga ka-K5. So, istorya na to nagkaroon din sa ato sining pagpangalagad mga ka-K5. Dirigid lamang sa K5 Night Watch. Klaruhon taha ang aton nga komentaryo nga ini mga ka-K5. Isa ini siya ka komentaryo nga wala sang mga biases. Ginaplastar naton ang matutuod, ginaplastar naton ang kamatuuran kung ano ang kamatuuran dire. Why kita sang may pinilian dire sa mga komentaryo naton. Ginahambal naton ang kamatuuran. That's why sa tanan-tanan nga mga supporters ni Mayor Raisa Cho kag ni former Mayor Jerry Triñas, hindi kamo maakig sa akon. Hindi nyo kuya pag-ibas, hindi nyo ko pag-waswasan, parte dire kay ang aton nga programa. Mga ka-K5, isa ini siya ka-individual, kag isa ini mga ka-K5 ka-independente nga programa. Ginaklaro naton, wala ini sang kahilabtanan sa politika. Ginaplastar naton ang tanan-tanan mga ka-K5. Dapat hindi nyo kuya pag-ibas dire, nga mahambal kamo kag ako yung inyong nga tirahon dire. Kaya way magkamugyapon mahimo kung di ta kamo pagsapakon, di ba? Ang inyo na iya, ginahimo nyo lang na kay ginabayaran kamo, sige pasweldo nyo. Papadayon pang sweldo sa inyo samtang halin sang nagligad to, sige pasweldo sa inyo para nga amo na imuon nyo. Ipangbas ninyo ang mga komentaryo kontra sa mga amo nyo, sa mga boss nyo. Testingin nyo bala padlagana ang inyong mayor. Bisan si tatay niya papadlagana nyo nga wala halang hagtagtaganay kwarta para balaan nyo. Kano matabo sa inyong mga boss. Hindi ko pagkatangkata sa mga parte sa mga kunano-ano dira nga magbas kamo diri kay pinangpaltog ta kamo karon. Gaulan pangadaan subong. Berarti buulan ba no? Bation diri sa akon bisanari ko sulod sa aquarium di bation gyapon ang bubo sang ulan no mga ka-K5. Storyan tara karon mga ka-K5 diri sa ato sining nga pagpangalagad. Diri gid lamang sa K5 Night Watch. Sa kay kuan no? Inang sa ato sining nga mga kauturan di sa ato sining nga pagpangalagad sa aton karon nga mga pilaman ka mga dalag ko ay kay Paribiboy Kadis kalida sa may East Baluarte bla pare may gabi lang gapamati diri sa ato sining nga pagpangalagad mga ka-K5 sa aton karon nga mga headlines sa mga balita nasyonal kag international. President Bongbong Marcos gintawag nga delayed kag palpak ang mga flood control project sa Iloilo City. Mga ka-K5, pamangkot kay sino ini mga projects. Hambal ni Engineer Pakanan yara tanan. Samtang President Ferdinand Marcos Jr. ginpirmahan na bilang kasuguan ang postponement bill nga magapaiway sa December 2025 nga barangay election and sangguniang kabataan eleksyon mga ka-K5. Ang pamangkot sa noy sunod. Suno sa report, ini pagadayon no, nasa 2026. Impirmahan niya na kuno subong. Pwerte kalipay naman sa aton nga mga kilala. Mga amigo ta, kag mga kwan, mga amigo ta nga mga kapitan, kag mga kagawad. Kag ang iban diri kay 500. Mga pulok-pulok, kag mga kawatan, kag mga dalok-dalok, kag mga sungak-sungak, kag mga wasik puder nga mga kapitan, kag kagawad. Bato-bato sa langit ang maigo, huwag magalit. Kay balaan ko ng mga abilidad nyo. Only ni Iloilo City, amo nang katabo sa ato sining mga barangay. Yang mga barangay kapitan do si Katyog Kahang. Samtang sa ato sining mga balita international, White House ginaset na ang pagkitaay ni Trump kag ni Putin. Wow. Maistoryahan na ang presidente sang Russia kag ang presidente sang United States of America. Kay 5 Andre o sadya ni Pertene.
Hindi magpasakop si Kim Jong-un, ang idol ko sa North Korea, hindi magpasakop. Sakupa niya man abi si Kim Jong-un, abi idol ko na nga daan niya mong. Sa pormada para sang buhok niya na ya, idol ko na ya. Idol ko sa North Korea, bla. Si Putin mga ka-K5, no? Kag si President Donald Trump, magakitaay na. Gina-set up na subong ang ila sining kwan ang tsansa. Ang ini sila nga duha magakitaay kag maga-istoryahan ay mga ka-K5. Kag kung ano ang mangin pag-istoryahan nila ang mga subject sinidiriti. Subject siguro parte sa mga gira, parte sa tanan-tanan na siguro nga isyo ya. Pangkalibutan, isyo pangkalibutanon. Gira pagid mga ka-K5 na ginistoryahan nila guro ni. Bangod sang pagbahin-bahin sang tagsa-tagsa nga ini. Bangod mga ka-K5 sang sining halos daw isa ka pungsod nga ipingay nga pungsod nga iginira. Ginirahay sila ya. Mga ka-K5. Storyahan tara karon diri sa ato sining nga pagpangalagat. Kag sa iban pa naton nga mga balita kay informasyon karon redugay. Balikan naton diri sa pagpangalagad na sang K5 Night Watch. Ang mga balita ng inyo batan ng builog na nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX 500. The Superior Antioxidant. Kag sumuman sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C. The Power Duo sang Klinika de Alternativo, Medicina and Wellness Center ni Doc Ramiloy. Nga kinahanglanon naton nga mag-inom sining Klinika DTX 500 kag Mighty C dunganon naton. Dapat mag-inom ka mo siniway pagkakaon sa agabla. Pagbugtaw nyo kit sa aga, toothbrush ka mo, tapos inom ka mo tubig nga labaab. Tapos padalondunan ninyo sang Klinika DTX 500 kag sang Mighty C mga ka-K5. Para magapabilin nga healthy lawas naton, magaupol sa aton dugo, patyon ang tanan nga mga kun ano dira nga mga ara sa selula naton, mga nagkalamatay, mga o mga kwan to mga free radicals, kag iban pagid nga sahi sang mga baratian. Nga ara dira sa aton nga lawas mga ka-K5. Kinahanglan naton ini bangod kay para nga madula ang mga pila ka mga ginabatsyag naton nga mga problema sa lawas naton katulad sang halimbawa may diabetes ka, may hypertension ka, high blood, nga ka-K5, may ara ka nga prostate cancer, may ara ka nga problema sa atay, problema sa kidney, problema sa tinae o kung sa kasudlan ta, internal organs, problema sa baga, problema sa kung ano pag nga parte ng lawas naton, prostate cancer, cervical cancer, ang breast cancer, mga brain cancer, sarcoma cancer, kag iban pagin sa mga cancer, mga ka-K5, mga bukol-bukol sa lawas naton. Hindi nyo napahulata pa nga magtubo ini nga kinahanglan proteksyonan naton kaugalingon para hindi kita pagtapikan, hindi mag-develop ang mga cancer cell sa aton nga lawas. Inom kita sang Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Bangod kay puno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500 agod nga mapunggan ang pagtubo sang mga bukol sa lawas ta. Taas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSE o kundi sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C naman mga ka-K5 sa alkaline vitamin C ang kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agod nga patyon ang managuba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis bago pa man nga mag-mutate kag mangin kanseros. So hindi nyo napahulata pa nga tubo ang mga bukol sa lawas naton. Proteksyonan ang aton kaugalingon Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Ang Klinika DTX 500 kag Mighty C nabakal ninyo sa tanan nga mga butika nationwide, tanan nga mga klinika de alternatibo medicina and wellness center ni Doc Ramiloy na pahamtang nationwide kag diri sa aton sa Iloilo, ari diri sa may tupad sang Centro Birch sang International School, Dalan A. Lopez tupad lang gid sang Robinson's Haro, may libre nga check-up. Then sa Pasay City, ara sa may Salvaso Street, Corner A, Panis, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Dito may ara man nga libre nga check-up. Sa may Cosmart sa Banwa, sang Kalinog, may libre mga check-up. Atubang na sang Macdo, das Banwa. Then sa may Orbi Street, Barangay Baybay Norte, Banwa, sang Miagaw, may libre mga check-up. Dira malapit sa may, o dira gidlapit sa may Merkado Publiko, sang Miagaw, Iloilo. Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw nga imnon
para hindi kita matubuan sang kanser nga ginakakulbaan naton kag para magapabilin ng aton nga lawas mayara nga proteksyon. Alas, yes! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon. You feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo apti ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na Radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na Radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon na estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Halirigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na Radyo. Balit ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo, K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the
Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pangalagad ang aton nga oras karon. Nakalabot na kita sa 20 minutos na ang nakaligad sa alas 10 ato sini nga pangalagad. Prober kita magkuha sang situational report nagikan sa ato sini nga patrol. Kag lakip na ang aton sining pagbasa sa mga mensahe nagikan sa aton nga mga followers. Kaligid lang mga ka-K5 kaya aton na nga i-check ang latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Kabo ulan subong diri sa siyudad sa Iloilo. In pagid nga part ayan sa ato sining nga probinsya kag pila ka mga parts sang kabanwahanan sa Ilong nga Western Visayas ang gaulan subong no. Kung naton karon sa piyak nga linya ato sining nga Pag-asa Iloilo. Kita sa kay Engineer Charlie Depra. Engineer Charlie Depra sa latest nga weather report. Good evening and go ahead, sir. Yes, sir. Mayong gabi sa mga natin sa K5 News FM. Yan yung pinakauli natapika sa itong bulletin number 11 karong adlaw Agosto 13, 2025. Ang bagyo nga siguro sa pinagkinainit sa karoon sa Philippine Area of Responsibility. Tapos koto kayo na sa hapon na rin sa kagalang typhoon ng Sigorio. Hindi na bulumanta base sa taran niya available data. Yan sa 325 kilometro namin nakatungdan sa Sangit Bayat Batanes o kung nasagwa na sang Pakar. May kabasugod nga hangin nasa 140 km per hora malapit sa sentro. May pagpadlo sa mga mag-aabot sa 230 km per hora. Magkahulag pa nakatungdan. Amin na nakatungdan sa 25 km per hora. Southwest monsoon naman nagapit ko sa Southern Luzon, Visayas, kag Mindanao. O sa nga sistema, ang sa Visayas, partikular ang sulat sa Iloilo, padayon maka-experience sa magaluman niya kalangitan. May mga scattered ng mga pagulat, pagpanginat panagod, wala sa Southwest monsoon. May inatab doon pakasarangan naman niya, magalibagat na nakatungdan, magadalas na makanitap doon pakasarangan niya pagbalot sa karagatan. Ang tansado temperatura, nasa 25 to 29 degree centigrado. Adlaw nagaturon alas 9 kaina sa hapon, magabot lang alas 40 blat sa aga. Kaya mo na pinakaling ang kasang panahon di ka diri sa Iloilo Pag-asa, Charlie Depra. K5 News FM Kampiyon Report. Salamat kid, nabatian mga ka-K5 ang latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo upod sa kay Engineer Charlie Depra sang Pag-asa Iloilo. Ting bagyo nga Sigorio mga ka-K5 naglampas na sa PAR no? Philippine Area of Responsibility. Sa sagwa na sila sang sa sagwa na sa sang aton sining PAR mga ka-K5 ang ang bagyo nga Sigorio. Sa diin may international name nga si Pudol. So subong instead nga si Bagyo Goryo siya, subong si Pudol naman siya kay 5 Andre. Si Pudol naman siya. Ang iya sini nga target subong daw dito diretso pakato sa may Taiwan mga ka-K5 no. So ang ining ulan-ulan ni subong sa aton amo ni siya ang epekto sang southwest monsoon nga ka-K5 nga epekto sang sang pagsuyop sang habagat dala mga ka-K5 ni Bagyong Goryo o kung ni Bagyong Pudol or Pudol mga ka-K5. So at least pasalamat kita nga daway naman sang may mga nasipratan nga iban pagid nga mga LPA o kung inang low pressure area magluwas ini sang bagyo subong si Pudol nga nagpagwa na sa Philippine Area of Responsibility kag nag-agi ini siya sa may porsyon sang northwest sang Itbayat Batanes. Ito ni sa nag-agi pero wala man siya naglandfall mga ka-K5 no. So muna siya ang latest nga weather report naton nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo as of 10 o'clock in the evening, August 13, 2025. Ayos, wala sige. Roberta sa iluhan ng ato sining nga patrol pang pasiplatan tayo ng mga mensahe nagikan sa ato sining nga mga followers mga ka-K5 ha. Ang matamato naton mayong gabi sa kay Daryl Pidrahas.
la gani masolusyonan di ang baha sa Manila, di ang Manila sa ang baha diri sa Manila kadto sa bako sa Iloilo. Si PBBM. Sa kay Edmar Liquinya, good evening. Banks PSG, good evening. Sel Baloro Casiple, good evening. Kay Rosimpas, good evening. Sila ka K5 John. Idol John Kapol ka sa tanan nga mga nagapamati. God bless. Sa kay Ria Capanas, good evening. Verna Salvilla, good evening. Christine Gardusi, good evening. Laila Sofia Altelio Heroche, good evening man. Shout out man sa kay List Tubisa Di Pamalyo, sa kay Dindin de los Santos, kay sa Babaw Family sa Mulo, kay Stanley Valiente, kay Peter Standarte, Florenda Cadavero, sa kay Marborca, mayang gabi idol. Mayang gabi man sa mga tanod sang Barangay Abilay Norte nga naga-duty subong. Hindi pagsupasulayon sa ulan kay perti ulan subong. Trangkaso na iyawan naman tas na pabulong sa ilan. Sa kay Candida Tamisin Gulinia. Mayang gabi man sa kay Cas Joseph Hordan, good evening da sa may Don Esteban Lapos. Sa kay AC Alimahan, mayang gabi patamyaw bi ang ay Tuda Sang Villa Arevalo. Okay. Sa mga nagapamati dira sa K5 Pasig City, good evening. Florenda Cadavero, good evening. Sa kay RV Jan Cubeta, may gabi. Sa kay Liwiman Antonio, good evening idol, watching from Cavite. Nonoy Villa Franca, good evening, watching from Singapore. Sa kay Jan Siging Panagiton, good evening idol John, good evening man. Nonoy Villa Franca, shout out. Sa kay Abner Panaligan, daw si Harry Roque man na siya Harry Roque man na siya. Sa kay Haji Kubed, siniya Sulit Duterte, grabe. Sa kay Erlenda Hotes de la Peña, hello po idol, good evening. Sa kay Ria Capanas, good evening. Maninoy Gaffings, John Caps, may gabi man. Sa kay Angelo de Monteverde, good evening Sir John Capulot. Sa kay JC Matias, good evening idol Sir John, watching from Tagaytay. Alfredo Arellano Zonio Galieto, good evening idol John, watching from Karamay Rojas, Palawan, Philippines. Okay. Sa kay Ria Capanas, good evening. Alfredo Arellano Zonio Galieto, tani dayon na lang ang kapitan kag SK eleksyon kay para maislan ang mga wala pulos. Lapit naman lang ikuan na lang kamo antusan nyo lang anay. Kay daw ginpirmahan ako ni PBBM ang suspension o kun ang ang suspension sang kwan sang eleksyon sa December. Pero madayon na siya sa November 2026. Amo na sang nakatuon dira nakasaad dira sa sining sa ginhimo nga pero ti daw mati ko, daw may makwana, daw may ma-file ko na sang petisyon, no? May ma-file na sang petisyon nga dayon non gidang eleksyon. Nga kay may ara na ina mga ka-K5 sang daw gin kuan na ina mong daw may ara na ina nga desisyonan ang Supreme Court mga ka-K5 nga ang Kongreso wala sang deber nga magbaylo o kung magsaylo sang eleksyon. So daw may ara na nga presidents mga K5, so gani daw mati ko so may ara kuno nga mga grupo nga nagaplano nga mag-file ini mga K5 sang petisyon sa Supreme Court para nga hindi pagdayono ng eleksyon. Kay ang sa ila sining ginhimo sang kongresista nga ginligwat nila, no, naghimo sila sang isa ka bill nga ipalawigon ang ipalawigon ang term sang mga barangay officials sa sulod sang 4 ka tuig. Kagin include nila dira sa amo nga kasuguan, no? Gin-include nila dira ang pagpaliban sang o kon pag-cancel o kon pagligwat sa kag hindi pagpadayon sang eleksyon ang postpone gali, no, mga term ang pag-postpone sang eleksyon sa December 2025.
ginlakip nila inadira sa ilang kasuguan nga ginhimo nga palawigon ang term of office sang mga barangay official sa sulod sang 4 ka tuig mga ka-K5. So do muna kay man nga ginhimo ina sa mga kongresista kay nabalaan nila nga may Supreme Court desisyon nga daan nga ang Supreme Court nagahambal nga hindi pwede ligwaton sang kongresista, hindi pwede ligwaton sang Senado ang ini nga schedule of election kay base sa aton sini nga konstitusyon mga ka-K5. Nga na kun nga ang ginhimo sang mga kongresista nagligwat sila sang sining layi kag ginpatong nila dira nga ipalawigon sa 4 ka tuig ang termino sang mga barangay officials, mga ka-K5, kag gin-include na lang nila dayon sa punta nga i-postpone ang eleksyon sa maabot nga December 2025. No? So lang tawon ta kung may matabo na. May posibilidad base kung may mag-file sang petisyon sa Supreme Court. Kag madesisyon ng Supreme Court nga hindi, dayon na kay ang gimpirmahan sa presidente na para na iya sa pagpalawig sang 4 ka tuig nga termino sang mga barangay officials. Pero ang eleksyon niya dapat na yunon. Pwede sadya mo nang mga ka-K5 nga ang Commission on Election nagapanghanda masubong yapon. Bisan may ara sila nga nabatian nga mo nga informasyon nga pirmahan sa presidente pero nagapreparar ang Comelec bangod sina mga ka-K5. So ayos. Okay, so padalman tapos ginadiri sa ato sila nga pagpangalagad mga ka-K5. Christine Gardo, sila ko rin Sir John, tanan nga tagpalamati sang imo programa. Gaaso ng akon ilong sang kainit sa mga post kag comments about sang RPT increase. Balo ka may ara nga kuan abi mong may gina-maintain subong nga mga tao ang syudad. May gina-maintain sila subong nga amo na ang manog karate sa panawag sila mga keyboard warriors. Once sa komentaryuhan mo sila parte sa RPT, may mga tao na dayon nga mga keyboard warriors, mga nakalock ang ilang mga profile pictures, nakalock na ang ilang mga account, no? Nga naga-comment dira nga pabor sila tanan sa ining pagpasaka sang real property tax. Pero sa pagkamatuod, amo na silang numero 1 nga number 1 nga nga nagalamon sang kwarta sa kaban sang gobyerno nga wala pulos ila obra. Ang obra nila da amo na keyboard warriors lang. Komentaryo da nga mag-apin sa aton sining nga syudad. Nga bala na gid nila nga sala nang ginahimo nila. Nga bala na gid nila nga affected halos kalabanan nga mga pumuluyo naton. Sa data mga ka-K5 no datos pagwa sila nga kuno inang damo sa mga bag-o nga mga business nga nagsulode. Di nga bag-o nga mga business ang sululode. Yung beres nyo. Stylingan nyo pa ko. Kakas gani business ko. Inyo pa. May negosyo man ko din. Ang negosyo ko mga ka-K5 ginuntat ko kay man nga di hamak ka puwerte nga inflation rate. Why na tsansa? Inuntat ko lang para nga hindi ko yawan ka balayran to sa BIR. Sa kay Lori Abandonio de la Cruz, good evening. May tama kagid kay 5 John. Bao puwerte gid ni katayog sang habyog sang ilang hayon-hayon mo gid. May Kabar, may gabi Sir John Aluhado Kapulo. Take care and stay safe and healthy. God bless you and your family. Thank you. Sa kay Madam Mary Ricabar. Magpuli ka di sa Pilipinas, halinda sa abroad, no? Mas-share ka ha, ma-message ka sa akon kay ma-kwanta ma-meet kita in person and then mga pick-up kita. Hindi bla? Ayos, sa kay Christine Gardonia, pamuyong kay kami nga ari dire ga irik-ik. Wala uso dire tapungulay. Sadya kami diriya kamo mga mga sour sagid kamo pamati dire. Mugid. Sa kay Anhilo de Monteverde, mayong gabi gid. Sa kay Flor Derisa Misarua, good evening idol. John and God bless you. God bless you more. Sa kay Mary Ricabar, mayong gabi sa tanan-tanan nga mga ka-K5, take care and stay healthy. Stay safe and healthy everyone. God bless you all and your family.
Sa kay Chris Vincent Luza, 100%. Sila nga to. Sa kay Jobert Carabuena, good evening. Jojo Sidano, Romerico Liboon. Idol, may gabi, pa-shoutout lang sa mga customer sang Liboon Store. Salamat kid Idol, God bless. Okay, damo customer subong sa Liboon Store. Ba, ano kano nila nakwanda? Ano ila gina-order? Fatima Lagarto sa Pico Masiro, niya nagaulan Idol, may gabi, mugani man. Puerte kalipay namon madayon barangay elections, Islan Tabago, iban nga mga barangay kagawad. O mugani tiway ariyo ginpirmahan na ni President Marcos. Sa kay Anhilo de Monteverde niya abi ko hindi madayon ang barangay eleksyon, ma'am. Hindi gani daw mo gani daw hindi madayon. Kay ginpirmahan na gani, pero depende na kay was ka may mag-file sang petisyon ni re mga kakifab, hindi ta masiguro kay base kon kanon ina kag pagwaan ina sang desisyon sang Supreme Court mga kakifab. Kung may maghimo sa petisyon sa Supreme Court ay kang tanan sini sang pagpostpone sang eleksyon sang barangay kag SK mga kakifab. Sakay Councilor Bryant Ayan Gupiteo Solweta. May gabi. Sila nga Idol June Alvaro Kapulot. May gabi man, may gabi. Okay, pamati. Sakay Roy P. Fama, kagawad sang Sambagharo, may gabi. Kay 5 John, kasatanan nga mga pumroyo sang barangay Sambagharo. Sakay Romeli Buon Bunda, good evening Idol, mangkot lang ko, kamusta na ihan ang Aganan flyover, kag Ungka flyover, ginbadjitan man bala, watching from barangay Rima Rizal. Ambot, way kuk balot. Dapat kinatuan man ato ni President Bongbong Marcos. Ang mga floodway lang di mo ginagi ang panglibot siya, pero ang mga taytay papayaan niya. Gananas ta subong way gapon to. Ara ang taytay pero ang approach wala, hindi pwede magamit. Benji Astorias, may gabi. Tristan Wyatt Gulay, may gabi. Kay 5 John, sa kay Cynthia Inuhas Hostiniani. May gabi lang da sa imo Idol John Kapulot. Good evening man. Sa kay Benjamin Avancenia, Idol tagid ka, enjoy gid ko pamati da sa imo Idol. Thank you. Kay Jillian Talagtag, watching from USA, on Hansang Alalasan. Abaw ng kampiyon. USA on Hansang Alalasan. Sa kay Cynthia Inuhas Sustiniani, hay lang da sa kasimanwako nga taga Karamay, Rojas, Palawan. Okay Sa kay Romeli Buon Bundal niya, Idol ang Ungka kag Aganan flyover, nakita mabala ni PBBM kay dako na da nga kwarta ang nagtabog Idol, pero balda gihapon Idol manggani. Sa kay Juliet Mike, may gabi Idol, nagapamati gali kami ako dire sa Heart Molo. Shout out sa Magaluna family sang Molo. Sa mga taga kasing-kasing da mayong gabi. Kamusta kapitana nyo da? Ayos lang. Sakayan Hilo de Monteverde, sila nga, thank you. Okay, sige. So this time, i-check natin mga ka-K5. Sitwasyon na isang palibot sa syudad. Sumunod gabu-ulan. Doon naghulaw-hulaw naman gawa, no? I-check natin sitwasyon sa palibot sa syudad. Upod kita sa patrol mga ka-K5. Upod sa kaya ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Musta untang sitwasyon sa palibot sa syudad. Upod niya subong si Makoy. Gano sila nga duwa. Ilabay ko gina sa may sa may plaza sang Haro. Bago ka mahal-mahal sang ates subong. Hindi bla balaan mo man na K5 Andre nga paborito kong ates. May nalabayan ko nga ates sa may sa may Haro Plaza. Nga manog baligya prutas. Bala na bakal ko K5 Andre. Tag 300 ang kilo. Ang isa ka kilo, abi mo kung pila ka bilog, anom. Ti ko mag-anom, siling ko ba? Tag 50 ang bilog ba? Igaling kay ti paborito, kung mong tinagbakal ko eh. Isa ka bilog nga, ti subong 50 ang bili, 50 pesos, diri sa Haro Plaza. Tisingin nyo, masyar na kung mga mangkot lang. Sa mga uma-uma na sa unay, napabahian na. Kinakaon na ganin, nakakabog, K5 Andre, no? Pero subong diri sa syudad. Tingin nyo bakal sang atis.
Ang ate subong 6 kabilog 300 pesos, ang isa kabilog 50 pesos ang iya bili. Galing kay paborito ko, tinagbakal ko 1 kilo. Kanami torn 6 kabilog ba? Ya gagmay 1 kilo anong bilog? Mahal sang atis ba? Kailangan ano manabi karon kay paborito tamang palakaon gi ko niya sang atis mo. Amo na mga prutas nga paborito ko, atis, Indian Mingo. Duwala na amo lang nga mga prutas, sus Maria Hunis. Mga mansanas yan ikaw mga ubas no, hindi ko na i-type. Atis lang ya kag atis lang ya kag inang Indian Mingo hatag sa kumbla kay bisan hasta mag-aga tanga kinananay. Bala magbururan to ito. Si Rose Fajarito Chavez kilida may gabi man ara na si K5 Aron. Okay, check naton sitwasyon sa palibot sa syudad sa Iloilo. Kita sa kay K5 Aron Lloyd Rifoy. K5 Aron sa Kampiyon nga situational report. Standby. K5 News FM Kampiyon Report. May gabi hado. Maninoy mayong gabi. Din ka man daw ka lumos sa imong tingog din ka ra sa sulod sang sang drive-in motel. din ka. Ano? Are kita kakita may ginakamang kita. Are kita sa ka malamig. Lugar. May mga pader, may 5 John. Pero ti damo kami hindi kami walang kabilog. Sigurado ka nga hindi da uyab upod mo ha. May mga uyab man, siyempre mga operatiba ini nga K5 John. Okay. Mga pulisan ini sila naton kay may ginakamang kita. Bisan nga ti malain ang timpo subong. Subong nga K5 John nagatulo tarit ti. Ti ari nagalibot kita diri sa may area sang Haro. Kasi di makitaan sa K5 John ti mga mo ni Infantis. Kultura naton ti nagpululi man ni temprano kay grabe buulan no din dapit ni Infante Street, Delgado Street, dra ka mo dapet? Yes, sa K5 Zone, nakahapit kita dari. City proper la dapit sa may doktor sa ospital? Yes, sumugad sa K5 Zone, kag tiyan mo rin na tabuan pinang hinali lang nagbundak ining ulan sa K5 Zone. So, tiyan mo ni, ang mga kultura nato, yung naglakatlaka, tinagay-ngagaw niya, nagdalagad na kung pwede makapasilo. K5 Zone. Kaya mo naman yung kagabihon, ang kagabihon nga matugnaw. Ibalay-balaya, abi imo nga mga tinaga, abi parang nga nami mapamatian, parang nga bisan ga ulan bala daw kanaya man abi pamatian, abi balaya abi ang imo nga mga tinaga, bebe. Sige. Ang kagabihon karon nga matugnaw, ginampas ang iban nga manami gid magpaumpaw. Pinaagi sa pagkupo-kupo. Sarang gid nga maka gid ka K5 John ang gusto ng iban nga sige lang, okay lang normal na kay mante siyempre. Busy kasubong mo, gatuon ka pa, imo ka pa balita mo, patrol ka pa, normal lang na. Ano ganitong imong ambal primero ang kagabihon subong nga mabugnaw ang tanan nga mga kauturan naton nagapaumpaw ilabi na gid kun makahigop sang mainit nga sabaw. Sigurado kun ikaw ang makasawsaw, sigurado kanamit sa imo tiyabaw. Dito ka lang makasiling nga I am so very happy, darling. Ilabi na gid kung ikaw ang makalingling nga nagakaon sang kadakuon nga daw malasaging. Ragay! Kita mo nag-rhyme no? Yes, kinanglan tun-an mo gid na nga para makapangita kay sa mga pamaagi nga mag-rhyme ang mga tinaga nga ginahambal mo. O tun-an mo gid na yado ha.
Yes, amo gid K5 Zone. Okay, ikaw mabulos nga dan sa akon plakadlaw mong nagbulos ng ihado sa Maninoy. Kaya ang Maninoy, pilakadlaw mag-edad ta mga 60, ma-signing off na tayo sa radyo. Way na to sa umakang magpananom-tanom kamuti ho. Hindi bla. Abaw kung imo makitaan, nagatulo ang ulan. Halin sa ibabaw sang kalangitan, nagatupa sa aton nga kasyudaran, nagabaha kang nagaanaw ang aton nga mga dalan, gani sa aton mga kauturan, nga nagapamati sa sining waragwagan, dapat pamati gid ang inyong mga dulunggan, ituon sa radyo ang inyong mga dulunggan, para nga inyo mabatian ang mga pagpanglaygay sang inyo nga angkurman, ilabi na si John Kapulot nga natungdan. Aragay! Nami. Sige. So, amoning sitwasyon sa sining mga tinion, may mga nagalabay-labay nga mga dalaga kag mga sultiro naton. Inyo makitan sa sining kagabihon, bisan nagabubos ang ulan, ila nga pagasulayon, lamang malabot kag katuan ang mga kalatuan nila sa sining nga mga tinion. Ragay! Mga salakyan aton makitan, nagalabay sa dalan, may mga jeep kag may mga motorman. Apang akon nasiplatan, ang babae kag lalaki nga nagadapitay sa kilisang dalan, nagsakay sa salakyan, makadto sa balay Kalingawan. Ragay! Muna dapat ha. Yes, amo gid sa K5. Okay. O sige, tiniya daw ako man to, hindi man to ikaw man. Mag-drive mga to, yung mga tinaga. Practice ha. Yes, amo gid sa K5 Zone. Okay. Ti amo ni K5 Zone sa paglibot-libot naton, di ba basa-basa gining dalan sa mga motoran naton nga nagamotor, ti halong sila kay ti prone gid ni sa kadanlogon ang madanlog no ang dalan naton, isa sa mga rason kung kisasang disgrasya ka K5 Zone. Tagtik is ay hindi naman igara may mga dalan kaka mga buho-buho na ka K5 Zone nga hindi nila matod pang dan sa kisa ti abinila tas latya or tawhay ang dalan wala problema, pero yung buraga rin kay K5 Zone, tubig ng gali na puno ang inang buho, nagkita kasunod ng ilang rawida, nagkakatunaan sa ilang disgrasya. Danlog daan kun basa. Yes, danlog gid. Kuan ikamo mabudlay pag hulong-halong ikamo sa inyo tanan sa mga motorista, daday kabudlay danlog daan kun basa. Yes, amo gid sa K5 Zone, amo ning masakit nga tagina dapat likawan nga kadanlogon sa K5 Zone kiti ginambay na sing iban ni tanan nga kadanlogon manamit mo bisa cross ni. Ang madanlog nga dalan amo na ang delikado. Pero madanlog iya nga kanal nga paborito mo amo nang kampyon. Paborito mo iya lang uyan ang mga kanal nga kasubong siya nga daw medyo maduro danlog. Ka nga ikaw sang pantat nga nagalangoy-langoy, samtang nagalangoy-langoy, ang imo nga toy-toy nagaluy-loy. Ay, kalain. Ay, sige na, disgrasya, mabulgar, panikaroon, madisgrasya, panikaroon. Karon makabatin mga tao sa mainom tamla extend bala kay paradahan ta si Mrs. dayon sa mga gabi kay ulan-ulan katugnaw matira tabla extend food supplement for men bla tapos kita disgrasya gid. Sige. Kaya ti amo ni K5 Zone na ang kalangitan naton ti amo ni nagapamula-mula gyapon. Ang mga panganod tagali no mong nagapula siya kung nagtawon sa K5 Zone. Kaya nagaulan, nagkataliti lang pero ang ginatrend lang ginagamit sa katigulangan nga daw binabayi. Mahinay siya pero sige sa K5 Zone. Amo ni mga amo ni nga sitwasyon sang pagtaliti ti ibani may mga badasig ng mga dalan yung magkataraas ang
ang baha para sa K5 Zone, pero hindi gid gawa gid na madalom yung mga laban-laban mga amo ni nga grabe nga ulan laban-laban mabasulan naman ni si engineer pakanan mong tapos naman si engineer pakanan tapos itudlo na sa kay congresswoman Jamjam Barunda dayon to yayagin na project mo buged sino mas mansig tinubuan to ka K5 Zone. Ay kalain malaban magamon pagbaha-baha karon sa mga pila ka mga barangay nga halin pa sang una sang timpo ni Kwan sang timpo sa mga una nga mga mayor pakadto na sa kay tatay niya hasta subong kay sa bata gabaha na nga lugar gyapon ibasol nila kay Jamjam. Matya ko kung pati pagpatay kay Majilan kay Lapu-Lapu matya ko pasibangod lang sa kay Jamjam kung pananglitan. Sige. Si amo na kay K5 Zone ang madulong naton sa pinakahuli nga sitwasyon diri sa syudad sang Iloilo. Sa mga kauturan naton subong nga naga-inulan uso subong nga nasipot ng kaso inom gid sila sang may TC ang alkaline base ka vitamin C kay isang clinical D3 ba yung may antiviral may antimicrobial properties ini sila ang mga ang suplemento ni Dr. Melo isa lang din nagapabaskog sa aton nga immune system kay ginabalik yung kining lawas sa mga posible nga mga baratian. Gikan diri sa may area sang city proper ako naman sa K5 Aaron Repoyo para sa kampiyon na balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Thank you, good. Nabatian mga K5 ang situational report nagikan sa patrol with ka K5 Aaron Lloyd Refoyo tiga buulan kagaina subong nagapulo panalithi. Daw sige-siging ulan no, sige-sige ang pagpulo panalithi. Talaga tupa diri sa aton sa palibot sang syudad sa Iloilo halong sa aton makauturan na dala payong, dala kapote. Labi na sa mga naga-motorcycle no. Hinay sa pagpadalagan kay madanlog ang dalan base kung mag-baraliskad ka muda. Bisan hinay lang bala pero ang importante makapuli ka mo sa balay. Paminsaron nyo gid nga may nagahulat nga mga kabataan, asawa o miyembro sang pamilya sa inyo nga balay dito. Kung samtang nga papauli ka mo. That's why halungan nyo gid na nga kinahanglan makalabot ka mo to sa balay nyo ha. Nga hindi madisgrasya. Shout out may gabi sa kay Romeli Buon Bunda, idol watching you live from Barangay Rima Rizal. Please greet Bunda and the Buon family. Thank you. Idol tanan nga naglabay man sa CPBBM sa babaw ungka flyover kag aganan flyover hindi gani kalabay to sa aganan kay pag gani kagana to. Sa kay Rosanel RTJ Giliano mayong gabi. Sa kay Hiljan Talagtag, Idol John, ka-cute gid si imo. Basi maisyuhan ta diha nga maparehos ta sa kay Boy Renan ha. Yaw gid. Daan nga pala inom daan ko extend food supplement for men. Basi madisgrasya ka lang. Sa kay Andy Alojado, may gabi lang sa imo John, may gabi man. Sa kay Rodolfo Abiliar, may gabi. Kay Jeme Canido, good evening. Sa kay Bonbon de la Cruz Frias, dula man tuyo ko sa mga pamalaybay mo kay 5 John ba? Tiyan mo nang kuan amo na siya ang purpose para nga may maupod sa aton kuan pulaw sa gabi kay ti kundi naton paghimuon ati hindi man kamo makwani inang basi kung matulugan kamo bla sa kay Audi Gallinero Gallinero. Good evening lang Sir John, pa-shoutout lang sa kay commander ko sa kay Davi Joy Penuela Gallinero nga nagapamati sa imo program. Okay sige Sa ato sining nga pagpangaragad mga ka-K5 barikay kitagudagay sa ato sining nga pagpangaragad sa iban pa nga mga balita kag information kagikan sa iban pa naton nga mga ka-K5 reporters ang mga balita nga inyo nabatian ng builog na nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika D3 Bio di antiviral antibacterial specialist labi na kay gaulan-ulan subong kontra virus labi na sa mga dengue virus mga ka-K5
Sa balita sa aton nga Iloilo Provincial Capital, damo-damo na sang biktima sang dengue virus diri sa Iloilo City Hall, ang Iloilo City Health Office. May balita man nga nagaduging ang dengue virus, mga biktima sang dengue. Kinanglano na naton ini mga ka-K5 nga hatagan sang pagtamod nga masulbar pinagi sa pagprotect sang aton kagalingon ilabi na sa aton nga mga kabataan. Inom kita mga ka-K5 sang Klinika D3 Bayo. Nga kaya ang Klinika D3 Bayo isa ka super food supplement nga ginhimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga nga natural antimicrobial properties ilabi na gid batok sa mga viruses sa pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bayo ang ginahimo ini sang aton nga lawas into monoglycerides kag isa na diri ang ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bayo gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapanami man sa D3 Bayo pinagi sa MCT o kon medium chain triglycerides ang absorption sa pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K mga ka-K5 ang isa ini ka fat soluble vitamin ay kapugong sa sobrang nga bleeding o pagdugo kung ikaw ang ginadingge. Ginapanami man sa D3 Bayo ang absorption sa mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agud nga malikaw ang lawas naton sa bleeding kung ikaw na impiktar na sang dengue. Gani tinluan tang aton og saran para hindi pabalayan sang lamok nga nagadala sang dengue virus. Likawan naton nga mag-stock sang tubig sa nga wala sang taklob sa aton nga balay. Kag mag D3 Bayo the superfood supplement para layo kita sa dengue. Kung gusto ka nga mag-ayo, mag Klinika D3 Bayo. Aton nga oras alas 10:57. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yun lang nga panundungon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kang magluhog sa bago nga paglaong. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang laya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Copper Mini, before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko, dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life, dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkapira sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagalan sa lahat. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manunay Manil.
Usapat ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigugog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay, at mga hamiling nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanila. Handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Ninuy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure. News FM, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch.
Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga daton nga oras karon nakalabor kita sa 5 minutos na nakaligad sa alas 11. Kasi nga matinion diri kita sa mga detalye na sa mga balita nagikan sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters. Una-una nato na mga detalye na sa mga balita nagikan na sa kay ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Natipon nga mga balita kag information nagikan kay K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 Aaron sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM Kampiyon report. K5 John, ari ang magbalita nga natipon naton diri sa syudad sang Iloilo. Unahon tani ang ginpatigayon nga drug bypass operation sang City Drug Enforcement Unit K5 John, no? Kasi rin ang nadakpa ni kay nasa nga Trotimprano, kay nasa nga ito, Mosel Danjan, 32 anyos, taga Barangay Bangkal, Carles, siya, no? Kasi sa K5 John, nabakita sa isa kaplasitay sa ginapatiyan sa buo, gamit ang bypass money sa K5 John, na recover ni Saya ang masobra, sa K5 John, 1.3 million pesos ang balor sa ginapatihan sa buo na K5 John. Sandig sa pahayag ni Police Captain Roque Jimenez III, madugay na ni K5 John ang monitoring sa iya, tubtob nga nadakpan siya sa operasyon sa may sa areas na lapas, kaingot ng mga distrito ang ginabalikaan niya sa illegal nga droga. Trabaho ni K5 John, anay ni isang security guard sa isa ka kompanya kag nagaredtan sa balay sa may barangay Baldosa kag na mutikan sang pulis siya ang nagaitra sa legal nga aktibidad sa K5 John. Sa karon nasa sa Lapas Station kag tinatarana man niya sang kaso sa pagdapas sa Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa rin sa K5 John arestado man sa ikaduwa pag operation sa City Drug Enforcement Unit, arestado din ang duwa ka mga lalaki, alias Gunel, 63 anyos, isa ka e-bike driver, at Trandik, 49 anyos, isa ka construction worker, kag pareho ka residente sa nasamit ka lugar. Natigayon ang operation sa may Zone 2, Barangay Rizal, Lapas, alam na isang gabi, K5 June. So, no, kay President Roque Jimenez III, nga tinabaklan ni sila or si Gunel sa isa ka prasiksistik na kinapatihan sa buong gamit ang pesos nga bypass money. Na-recover tanan ang 13 ka mga plastic sa illegal nga droga, karagabugat sa 70 gramos, kag 340,000 pesos ang market value. Si Lionel ang anay na preso sa kasuhan nga illegal nga droga ng 2016 kag 2023 sa nakaguha matapos na acquit ang iya nga kaso ka K5 John. Kag K5 John ang ining mga balita ginadulong sa Kalawan sa Extend Food Supplement for Men. Sa rangkit yung nagpapaktog sa resistensya ni Mister, agad niya makapanami sa labing-labing kay Mister. Nagapanami man sa aton nga blood circulation, kaya nagapahilbay sa aton nga orasyon sa posible nga mga balatian. Gikan sa patrol, ako naman si K5 Aaron Rifoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM Kampiyon report. Nabatian mga ka-K5 report kay informasyon nagikan kay ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Kadala sa aton oras 8 minutos na nakaligad sa alas 11. Ang mga balita ngayon nabatian ang builogman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix. Naka-cafe ka na, naka-detox ka pa. Naka-K5 sa mga mahilig mag-cafe da nang hindi bala mabuhi kun way kape kada adlaw. Ari na ang cafe nga sigurado makuan naton sa inyo, no? Kinahanglan masigurado naton sa inyo. May ini nga kape, isa ka healthy nga coffee mga ka-K5. Bangod kay ini siyang may ara nga sangkap nga mga ka-K5 nga puro natural nga klase sa mga sangkap, no? Katulad abi sang inang chia seeds extract powder. May ara siya nga ampalaya extract powder para naman ini sa mga diabetic naton nga makauturan. And ang pinakatahom gid kay may ara siya nga desugared sugarcane extract powder which is bastante ini sa ginatawag naton nga antioxidant.
Nagabulig ini para sa pagdula sang mga free radical sa aton nga lawas. Nagabulig sa pagdetox sa aton nga lawas. Nagabulig ini para sa manami nga digestion naton mga ka-K5. So ano pang ginahulat nyo? Tumar na ka po, inom na kamo, mahilig kamo magka-kafe. Diri kita sa mga kafe nga sigurado healthy nga klase sang coffee. Klinika DTX Coffee Mix, produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Check na to ng mga detalye sa mga balita nagikan kay K5 Kim Kaluyo. Ni may kang tanan sa report nga ang mga mangunguma kag mga mangingisda sa Iloilo nakabaton sa equipment kadungan sang pag-abot ni President Ferdinand Bongbong Marcos bauti Mayo. Unang nami nga balita. Yari mga detalye sang mga balita upod kita kay K5 Kim Kaluyo. K5 Kim sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM Kampiyon Report. Dako na nga bulig ka K5 John sa pagpangisda amo man no sa pagpanguma sang pilano ka mga fisher folks and farmers naton dari sa bahin niya sang Iloilo province ang nabaton no nga mga equipments ka K5 John actually mga malahalon usually mo ang ining mga equipments bala no nga ginagamit sa pagpanguma kag mayara man ito no sang pila ka mga fiber boats ka K5 John, bali, ang mga napaton nila kadungan sa pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Alongside Mandarino sa Gitpatigayon nga inauguration sa gin-rehabilitate nga Fishport Complex sa May City proper. May nakabaton din no, isa ang nakabaton sang 4WD tractor nga nagabalor sang 2.5 million pesos. Bali, kalabanan ni sang ginhatagan kay K5 John, asosasyon bala no kon grupo sa mga farmers K5 John. Apat derino ka mga asosasyon ang nakabaton sang corn meal nga nagabalor no sa tig 500,000 pesos o kung tunga sa milyon. Apat naman yan nakabaton sang corn sheller nga may balor no nga tig 350,000 pesos K5 John. Ang ining corn sheller kamo na lang to ka bukman K5 John sang sining tawag na sang mais. Kagduwa naman daw nakabaton sa hammer mill nga nagabalor sang 250,000 pesos. Pulo naman niya ka-asosasyon na nakabaton sa 1.8 million nga rice combine harvester. Isa naman no nakabaton sang rice precision seeder kag nagabalor ini no sang 1.7 million pesos. Lima naman ang nakabaton sang 4-wheel tractor nga tig 2.3 million pesos. Duha ang nakabaton sang village type rice mill nga taga 679,000. Walo ang nakabaton sa tig 104,488 nga forage chopper. O kung namuning nagapapino bala sila ng mga ginakaon sa mga baka, karapao, mga kanting, kag iban pagidra kasi 5 June no. Nami na. Kag naman niya. Siling ko nami na siya. Oo, nami na siya kay at least inang makaproduce kabalas ang pagkaon sa imo sining mga sapat K5 Kim. Amo gid K5 John kag tawag na K5 John. Makaproduce amo. Matingog kita. Ara bation ka. Pero amo na K5 John no, importante gid ni kay kung kaisa bala ka K5 John ang aton sini sa kalabanan abi sa mga kaumahan sige na manumano pabalatok ang ining mga kahilamunan manumano pa nga anong mga tawag na mga kun kaisa ginatok kina combine natin mo ang iba nga mga pakaon sa mga sapat kay 5 John ti mayo niya nga ibutang mo lang irasok mo lang ya ang mga kahilamunan ay i-process na dayon sa sining equipment kay 5 John tinako na yang bulig sa ila kag mayara man no sang 20-footer anom diri nakabaton sang 20-footer nga fiberglass boat kay 5 John nga ang value no kaya sa 210,000 pesos. Sa kabugasan kay 5 John around 37.8 million pesos nang iya sini nga balor. Kag mayara man no sang pila ka mga nakabaton sang indemnity check ang mga naapektuhan bala naton sang pila ka mga kalamidad. Mayara ni sila no sa nakabaton or na issue nga indemnity check nagabalor
sang 96,400 pesos ka K5 John. Damo man to no sa mga personal nila kainan no nga ginpadulungan kit ito, may mga taga Sara, may mga taga Kalinog, mga taga Banuasang Tigbawan, Banuasang mga kasimanwa ko to sa Banuasang Leon. Kasi manuwag din naton kagibay John ang nakabaton man dito no sang mga amo nga mga equipment kagibay John kag nagpasalig diri si Presidente Marcos nga bululigan pagid no o kondugangan pagid ang mga proyekto kag programa para sa mga farmers and fisher folks naton. Ito madumduman ang tatay yan ay sa una kakibay John ang amo maning isa sa mga ginatutukan gid nga proyekto ang sektor naton sa agrikultura kakibay John. Ang programa ini sang Department of Agriculture under sa pagpamuno ni DA Secretary inang Jessray Palmares. Francisco Chulaurel subong kakibay John sa Department of Agriculture. Under Secretary si Kwan si inang sino ganin ni si Jessray Palmares no? Ang sa DAR kakibay John. DAR gali si Jessray Palmares. Department of Agriculture gali niya sa hindi gali no. DAR gali niya si Kwan si Jessray Palmares. Yes kakibay John. Okay. Tamo na kakibay John no. Tamo ni gid ya mabuligan kay kung isang mga asosasyon mayara iban sobra isa kagatos ang mga miyembro kakibay John. At least no makalesen bala no or hindi na nila kinanglan para for example mag-harvest ang ilang mga pananom nga humay kay kalabanan na bilis ang tanom sa may province mga humay kay 5 June mo humay mais amo ni ang majority sa aton sa nga crops diri no. So gina-training man ni sila or before sila ihatagan sila kay 5 June in-train na sila kung paano ni siya isa-isa gamiton. Kag before nila naipagamit sa ilang mga miyembro sa asosasyon, kinanglan man no nga naka-undergo man sang training para balaan nila no kag ginasakdag man nila ang modern farming bala kay 5 June. Although sa unaya manumano gid mag-rado ka ti ang karbaw gid kay 5 June kag sakyan mo gid no sa tawag na karusa mo na usually ka muna mga gamit kay Pagyon mano-mano nga mga pananom pero subong di kay nagamoderno naman nagagamit na sa mga equipment kay Pagyon nga makapa-lesson sang ubra sa mga farmers naton kag fisher folks. Di dapat may support na sila nga kwan pagid kundi ini nga mga klase sa mga equipment kay kinanglanon ini kay may mga motor nimong so kinanglanon ini sang krudo kun gasolina. Dapat may support ni hasta tughong krudo kag gasolina. Para hindi na mapudlayan. Nila ti iban mamot-amot man gyapon pero sa asosasyon para sa product kita John. Dugangan la pundo na para nga at least hindi na mabudlayan ang aton nga mga mangunguma. Sige-sige na ilang ani kay total dra man taga salig sila, dra man taga kuha pagkaon ta nga without this farmers makakaon ra sa mga ginakaon ta man taga adlaw tanan kay wala man. Mugit ka kay 5 John no ti nami ni kun mabus naton bala no ang local farmers naton diri kay fisher folks nga hindi na bala naton kinanglan nga magkuha pa didto sa produkto no kasi 5 John no kung hindi na kinanglan naton bala mag-import kasi 5 John diri mismo sa aton sa Iloilo sa Pilipinas damo na gid kita diri produkto kulang lang sa suporta kag sustainable bala nga programa kay 5 John. Bailan kay kung ako presidente matutok ko sa agrikultura. Mga sanaw to kay 5 John bay. Timing gina mauntat na sila. Timing gina nga hindi na sila presidente kundi kita naman. Sige ba sa 2028 kay 5 John Duterte ka pulot ha? Oo kuan ang madalagan presidente si Inday Sara Duterte, ang vice president siya June Kapulot. Champion niya ka. Amot anong ngalan sa tandem niyo kay John Tumatuman? Kuan ang Saralot. Saralot. Hindi ba yung Saroro? Pinamanan June kag Sara. Jura. Duterte Kapulot. Dulot. Gadulot. Duralot. Hindi ang ayanaw.
og hindi na lang eh. Basta nga yan ka kay K5 John sang bunggo kag kapulot. Oo, no. Paano ni siya mahal? Bunglot. Pwede man galot. Daway tsansa. Kon ko nabi no, Martin Romualdez kapulot, ano naman man? Martikalot. Sabit na lang sa palangalot na. Anyway, chansagid, hindi nga yan hindi na din na sa Iloilo City. Tandem na lang kapulot, congressman, Barunda Mayor, Barunda Vice Mayor, CBB. Kapulot, congressman. Hindi ikuan ni Way ng kapulot, kuan na lang ng letter C na lang. Bisan din mo isugpo ng kapulot mo. Bisan din lang. Basta lot lang punta, piho na. Pwede man ikuan ng Barunda kapulot, ikuan balot. Ano una mga project kay Pajon? Balot eh. Namuon tang produkto nga balot. Kung mga trinyas kapulot. Mangin balot kapital. Trinyas kapulot abi no ano man ang takulot. Tripulot. Reway, way tupa. Hindi, nalang Dre, nalang ko sa K5 News FM. Dre, gitupa, dawa kita namin nga katandem magamuni. Sige, at least ang importante, Dre, nga ginatagan mas ang pagtamod sa presidente. Tang aton nga mga mangunguma, mga mamumugon, most especially nga ato sini nga mga mangingisda, kag mga mangunguma K5 Kim. Amo giti K5 John kag accordingly tinamo pagdiri sang mga igahatag man no kag pagasuportahan nga proyekto sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Report gikan sa patrol pod si K5 Makoy Esteha, ako naman si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko. Kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatian mga K5 report kay informasyon nagikan kay K5 Kim Caluyo na kadala sa oras 23 minutos na kaligad sa alas 11. This time sa iluhan na naton ng iban pa nga mga balita nagikan sa iban pa naton nga mga K5 reports. Check naton report nagikan kay K5 Jenny Kauyunan. Ini may kang tanan sa OIC ICDEO Director Engineer Roy Pakanan gin panindugan nga naga-exist ang apat ka mga flood control projects sa idalom sang duha ka contractor nga ginlawag ni President Bongbong Marcos. Yari maritalya sa mabalita upod kita kay K5 Jenny Kauyunan. K5 News FM. Kampiyon Report. Kay K5 June, ginklaro ni Iloilo City District Engineering's Office OIC Director Roy Pakanan nga naga-exist kag nagasunod sa schedule ang apat ka mga flood control projects nga yara sa idalom sang duha ka mga contractor nga ginlawag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga top contractor sa pungsod baliskad sa ginpahayag ni Mayor Isa Tranyasa. Sunod kay Pakanan nga sa idalom sang St. Timothy Construction Corporation mayara sang tatlo ka station sang flood control projects nga nahamtang sa Barangay Barrio Obrero, Lapos, Iloilo City. Nakip sa mga flood control projects sa mga construction sa flood mitigation structure 1 nga may budget nga 141,885,006.72 kag may deadline nga matapos sa Agosto 25, 2025. Ikaduha naman ta K5 June ang mga mitigation structure 2 sa Lapos, Iloilo City nga may pondo nga malapit 15 million pesos kag natalana nga matapos sa Setyembre 1, 2025.
Kag ang ikatatlo ka K5 June ang mga flood mitigation project section 1 nga may pondo malapit masobra 119 million pesos kag natala na nga matapos sa bulan sang Nobyembre. Nebaluan ni K5 June nga suno kay pakanan ang mga nasambit nga proyekto ang malapit na matapos kag nagasulod sa ila nga timeline. Samtang ang flood control project naman sa may distrito sang Haro ka K5 June ang yara na sa 35% nga complete. Kagini nga balita ang nadulon sa inyo sa DTX Coffee Mix, nakakapikan na naka-detox ka pa. Report nagikan sa Iloilo City ni si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Samtang sa iban panaton nga mga balita halin sa City Hall sa ilo na makita sa Capitol. Ini may kang tanan sa report nga ikaduha nga rabies suspected death case sa probinsya sang Iloilo negatibo sa among nga balatian. Ano ang ginkamatay niya? Yaring detalye sang balita upon kita kay K5 Alex Escalante. K5 News FM. Kampiyon Report. Ginkumpirma ni Dr. Rodney Labis ang Iloilo Provincial Health Office o kana IPHO nga negatibong resulta sang confirmatory test sa dinglianon nga ginsuspetsahan nga napatay bangod sa rabies. Suno kay Dr. Labis, una nga ginreport sang nagligad nga semana nga ang banwa sang dingle ang nakarecord sang suspected rabies sa diin ang sintomas sang pasyente ang nakapasar sa case definition sang surveillance system sang Department of Health o DOH sa among nga balatian. Dugang paniya samtang ginabulong ang pasyente matapos nga nakabatsyag sang pagpalanakit sang abaga kag nabulayan sa pag-inom sang tubig nga pila ka sintomas sang among nga balatian. Ginkuhaan ini sang saliva sample agod nga mapadala sa laboratorio para sa confirmatory testing. Gilayon naman nga nagpatigayon sang contact tracing ang Iloilo Provincial Health Office agod nga matumod ang close contact sang among nga pasyente kag ginpanghatagan sang anti-rabies vaccine. Matapos na kumpirma nga negatibo sa rabies ang mga pasyente nga napatay sang nagligad nga semana, magapadayon sa gihapon suno kay Dr. Rodney Labis ang investigasyon sang opisina agod nga mahibaluan kung anong gintunaan sang kamatayon sini. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX 500. Food supplement agod makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kang iban pa nga mga sakit. Ako si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatian mga detalye sa mga balita nagikan kay K5 Alex Escalante. Nakadala sa aton oras mga K5, 27 minutos na nakaligad sa alas 11. Sa ilo kita sa mga balita naman nagikan kay K5 Karen Badilla. Ini may kang tanan sa report nga ginabanta 100,000 o kun 100,000 nga balor sang inog bulang nga mga manok ang ginkawat sa game farm sa may banwa sa San Miguel. Yari mga detalye sa mabalita upon kita kay K5 Karen Badilla. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 June nagdangat sa 15 ka inugbulang nga manok ang kinkawat sa sulod sang game farm sa Barangay Santo Niño, San Miguel sa tong Agosto 10 sang kaagahon apang pagkasunod na lang ni nga adlaw na report sa aton yang kapulisan K5 June. Sa interview naton kay Police Captain Brian Alejo, ang officer in charge sang San Miguel Municipal Police Station, ginpahayag sini nga mayara na sila sang person of interest kag padayon ang ilang investigation sa lokasyon sang suspect K5 June. Kag suno pa diri sa iya nga isa lang ni ang suspect sa pagpangawat pero may mga kabataan ini nga nagbulig sa iya hakwat sang manok pagwa sa suba sang game farm K5 June. Samtang ginabanta naman nga nagabalor sang 100,000 pesos ang tanan nga mga manok nga ginkawat sang suspect. Ang ini nga balita ang ginabdulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag iya sang maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Ini si K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report.
Ayos! Walang alam ni Chimpo ta mga K5 diri sa ato sa nga pagpangalagad sa mga mister kay mga misis da Chimpo na sa pag-inom. Kay total gaulan-ulan subong tigralami. Kabaskuga ang inyo mga ka-K5 nga balatyagon. Kay labi na si mister. Kay total gabi naman ni tulog naman ang mga kabataan. Pag-inom na kamo sang Extend Food Supplement for Men. Nagabulig ini bilang bangod kay may inisya may ara nga makakaglabuwas ka nga ingrediente nga nagabulig sa pagpanami sang blood circulation kag nagapanami mga ka-K5 sang nagapadugang extra energy sa lawas ta rason nga nagabalik sa pagkahuben ang aton performance once nga kitang mag-inom sini sang Extend Food Supplement for Men. Apply nyo na sa mga butika nationwide, produkto sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Shoutout sa mga nabili naton nga mga followers nga nagapagigupod diri sa aton nga pagpangalagad sa kay FJ Almario. Sila niya, good evening to kayo John, keep safe and God bless always. Sige to kayo, may gabi lang da, no? Kay Misio Carpo, niya, good evening Idol John Kapulot from Carpo Family. Kay Hermie Catalonia, good evening man. Fatima Lagarto Pazapico Masiro sa Lidisco Village, may tanom dire sa balay ni Boss Damo Bunga. Ang ginawa anong ginapa ano ganito nga bunga nga ambal ginaman lipat ko. Mayong gabi ang ates ay ugali no ates kilitod. May ara da sigiti ko abi. Singiti ko sa ates da nang ilang taon mo ginan daw nagabukad-bukad na blang iya nga kwan. Ang iya bala nga daw kwan na bala daw angkat nang iya bala na bala nga daw kulod-kulod. Tipuna kay kadtoan ko da kay kwaon ko gid. Baklon ko sa imo. Kaya kita Chimpo mga K5 diri sa ato sila nga pagpangalagad sa ngalan sa bilog nga parsa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka-K5 June Aluhado Kapulot para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Kampyon sa balita, kampyon sa drama.